Mati. Salamat gid Mayor sa time kabalo ko nga sako kada subong sa may Cadiz City sa sining cash distribution sa nga NHA. Check ko lang Mayor nag-umpisa na gid man subong aga. Yes, Action Marlon, bago lang ginatapos actually. Okay. Ari man din si Governor Bong. Tapos na kami pahatag mga sa Ilosia sa Victorias kaya tutong next na talagaan niya. Okay. Figures kita Mayor, mga pila ang individuals nga nakabaton sa ining assistance sa NSA dara sa Cadiz City. Actually, ini siya daw 76 sa kabilog sa Cadiz. These are totally damaged, no? Ining 76 previously na release naman ni inis ng syudad. Atong syudad naman tiya atong audit na fund intended for Cadiz City. Okay. So, iniya na fund naman niya, audit man niya po, pero in-release niya sa sa province. So that's why na amo to naging pasubmit kami ni Governor kung sino ang mga totally damaged sa mga balay during typhoon audit. And amo nang i-release niya subong. Okay. 76 Mayor, no? Confirm ko lang what 76 ka mga beneficiaries? Yes, 76 beneficiaries. So, 76 tag-iya sang totally destroyed lang nga balay. Yes, mga totally damaged ang mga balay. Ang partial damage so ay malakip. Ang partial ya wala malaki pero na-release naman na sila sa Cadiz. Okay. Ang allocation na intended for Cadiz, release naman ito natin, I think 2 months ago siguro. Na-release natin. Balik ni Kagobia, ang iya fund na nabaton for the province, ginatagya sa mga totally damaged. Okay. Kahapon, I believe, ato sila sa Kabangkalan, baka dako. Ito almost over 7,000 beneficiaries. Okay. Diin nga venue, Mayor, ang distribution ng patagayon dara sa Cadiz? Dirita nag-distribute sa Cadiz Arena, may nakilapad-lapad na lugar kag mga social distancing kita. Okay. Cash gid ni Mayor nga ginhatag sa ila? Yes, cash. Ning pang cash. 5,000, no? 5,000, okay. Waya man Mayor sang reklamo gin palabot sa imoda ang iban niya kuno way makabaton nakabaton ka sa reklamo sa daway. Wala man Action Marlon actually ini ang 76 amo man ginilisan naton before sa totally damage 76 man. So bali ang reklamo sini sa mga partial damage sa una na actionan naman to. No sa gobyerno lokal sa Cadiz atong wala madala. Pero ginpa-authenticate sa mga kapitan sa atong mga field workers sa DSWD at tuon man gid na mislok lang gid sa listahan ay. Okay. Hindi gid man tanto kadako sang halit sang Baguio Audit Mayor no sa sudad sang Cadiz no. Yes, correct. Hindi gid tanto kasi ang bulk man gid sang igo dito sa sur na bahin. Okay. Mayor Bading Escalante, sir, salamat sa tiyempo liwat ginatag sa Action Radio Bacolod kag good morning. Yes, Action Marlon, salamat man no kag sa liwat salamat man sa kapo sa Action Radio sa panahon ng patigayon maka-report kita sa Pumuluyo. Salamat din. Thank you. Action Hotline 2006.